Alkalde sang San Enrique, Iloilo napilian bilang bag-o nga presidente sang League of Municipalities of the Philippines, Iloilo Chapter. Yaring balita nga atong gintutukan. Ginpili na sa mga alkalde sa probinsya sang Iloilo ang bag-o nga presidente sang League of Municipalities of the Philippines, Iloilo Chapter. Duha ang ginpilian nga kandidato sang 40 ka mga alkalde nga nagtampong sa eleksyon. Sanday Mayor Rosario Mediatrix Fernandez sang San Enrique kag Mayor Jet Rojas sa Banwa sang Ahoy nga amo ang incumbent president sang Liga. Sa ulihin napilian bilang bag-o nga presidente sang Liga si Fernandez sa boto nga 20. 18 naman ang nakuha ni Rojas kag may duha ka nag-abstain. We have one common goal, one common purpose here, and that is to serve the province of Iloilo and to serve you. Ginbato naman ni Mayor Jet Rojas ang nanging desisyon sang Liga kag nagpasalamat sa 3 ka tuig nga pagpungko bilang presidente. Thank you for the 3 years that you have given me as your LNP president. I commit to continue to support the administration of Mayor Trixie Fernandez. Nagpasalig ang bagong Liga President nga suportahan ang mangin liderato sa gobernador sang probinsya kag nagalaom nga mangin masulhay ang pag-uluptanay sang Liga. Balita alin sa Kapitolyo. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.